Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Scam marketing. Thank you sa To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:03 na sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Action Firing Line. Arisa ho. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, may gabi bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani o kon si Sir Melvin Tiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, may gabi. Yes, aksyon na Brian, mayong gabi man sa imo kay nato nga pinakuling nga lakat sang panahon Enero 30 tuig 2021 Sabado nga gabi. Sa gihapon northeast monsoon ko na amihan ang nagapekto sa kabugusan nga bahin sa nga pungsod Pilipinas. So atin na aton nga local forecast ang Western Visayas lakip na nga Negros Occidental kag Bacolod City. Maka-experience kita sa maglugalumon sa gihapon nga panahon kag mayara kita sa lapta-lapta nga mga pagulan nga dulot naman sang amihan nga magahimo pagatunan sa gihapon sa mga pagbaha o kung pagkatipag sang duta. Kasarangan tubtob may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nasilangan ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya. May kasarangan tubtob mabalod kag delikado sa aton nga mga magagmay nga sakayan panagat. Ang adlaw nagatunod alas 5:51 kay nakamagabutlak alas 6:12 buwas sa aga. Kaya nga ito nga temperatura ara kita sa 25 ka magalabot lang kita 29 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kag mayong gabi sa luwa. Sir Melvs, pila tong temperature naton Sir Melvs gani? Ang ato temperatura, Action Brian, ang na-record nato ng pinaka-minimum, ang pinakatugnaw nato na kita sa 25 degrees Celsius. Wow. Kag naglabot lang kita kayo nasa 29 degrees Celsius. Bo, grabe. Tiyan mo na nakabugnaw, no? Gaplangurog ng mga tiilan ko. Yes, Action Brian, labi pagay ko mabasa ikaw sa mong pag-taliti kag pag-ulan. Pero tituod, no? Pero tigid to, no? Ako muna nagpabukal. Kuya isa katakuri, Sir Melvs, ha? Amo na nasubong ko maligo kag Action Brian. Nasubong nga binulan, daw pick pa yan sang Desembre, bala. Mabugnaw, gidya subong ang atong klima. Kaya kung nantaon nato, ang amihan,
direkta na nga naglabot sa Eastern kag sa Western Visayas siya nga sa aton nga pungsod. Aha, sige. Pero ining mga ulanon nga panahon do ka normal malaya Sir Melbs, duay ta dapat kabalakan gid sini, no? So far ko na lantaw naton na normal ni siya kun ang aton nga weather system nga nagapikto amihan o northeast monsoon nga makusog bala moderate ang igo diri sa aton amo ni nga makabatya kita sa mapagulan. Sige, Sir Melbs, salamat. Maayong gabi. Salamat, Action Bright. Mabuhay ka, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Tingala ko maniya nga daw nagakululurog pating mga kabukugan ko sa sulod sang lawas ko kaya mo nakanubo sa temperature galiho. 25, no? Actually, diri sa amon ang aircon na ito pinakanubo. Tadi kun ang pinakanubo ko di permit 20 gani mo, no? Bugnaw na lang siya. Pero kibot ko sa iban ko di nga mga upod, tag 15 tag 15 pa gid ya. Di ko ano na niya kakurog na niya. Action firing line. Anyway, sa mani oras dito sa Kwan, mga bukid-bukid, abe, gapangurumbot na rin mo. Magamani oras, monitor na firing line, tapos ang radyo ras kilid, ang tail ginasulod na ni sa sako. Action firing line. May damol nga jacket, kag nagapang lukob, pagidya ka Kwan, ka habol nga madamol, no? Experience siya ta na sonay, no? Ang mo sini nga kabugnawon na miss na naman gani nga mo sini nga sitwasyon, mga ka-action, ano? Anyways, maulanon, so preparar mga utod naton. Aligmat gid no sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tara nang aring penaming naton sa matag adlaw gid yaho. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess na. Subong nga adlaw, yari kita sa Sabado. Yari na kita sa Enero 30 na. No? Enero 30 na 2021. No?
Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Gindeklaraman kita sa nagligad lang nga Disyembre nga amo ang pinaka numero 1 nga istasyon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa survey sang Nielsen mga kaaksyon sa 40 gid ka porsyento nga audience share ho. Aksyon Radyo Bacolod number 1. Bukas naman ang aton sining Facebook page sa aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to YouTube kag sa aton sining Twitter account para ma-update kamo sa tanan nga mga tinion. Bukas naman ang aton sining text hotline sa mga naga-text every night sa 0963-757-0874. Sa aton sining mga viewers dira as nagalantaw live, ara bisita lang kamo sa comment section and then ayo lang ko sa inyo 2 to 3 lines lang. Mga liners dira nubo-nubo lang ano. Kag may komento nga may connection sa aton nga issue kag balita para hindi kita out of the blue kag out of the world kung kaisabla. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Onboard na, tubdobla shooting tak na siri kung las 9 tak na siri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Halong gid mga kaaksyon kay sini nga hapon lang may aksidente sa Banwa sang Isabela, isa patay, duha pilason. Korte yati umaulanon ang panahon, nagasakay ini sa motorsiklo. Imagine mo na ha, ang driver ni disgrasya gid. Aksyon firing line. So may chimpo karon abi pasaysay tanik action and defensor no ang aton subong ang aton subong nga patrol section and defensor ayon tani siya karon kung ano gid nagkalahinabo sini tanan-tanan. Samtang ang iban pang balita diri karon sa Bacolod Makaksyon nakilala na ang suspect sa ginaligar naghimulos sa siyam katuig nga bata nga taga Barangay Sumag mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sino ang mga ini? San ni sila pangdakpon? Mga hudas kag mga yawa klase utok nga mga tawo, siyam katuig hilabtan mo. Kag diri sa Bacolod miara sang new travel policy kon requirements nga ginrekomendar kay Mayor Bing Leonardia sa palabuton nga Pebrero 1, hulaton ta kon ini ang aprubahan. Aksyon firing line. Katay bantay ka mo da kay kung nagapauli ka di sa syudad sa Bacolod kinanglan makompleto mo ini restrictions ini para sa paghalong naton gihapon batok sining COVID-19. Aksyon firing line. Kag ang syudad sa Bacolod ya Commission on Election nagahingyo sa publiko nga magparehistro kadamo kuno sa pinanawag sa ila opisina kag nagapa-appoint or may nagaset sa appointment pero kada adlaw may ara lang tag 5 bilog ka kadto. Aksyon firing line. Ang lain lang kung dito naman isla magdugok sa pinaka last day sang transfer dira o kung magpa-rehistro ikaw nga subong daan ginaprohibit ang ginatawag nato niya nga dugok sa mga tao pag damo sang tawo. Aksyon firing line. Di subong pa lang kung gusto nyo magparehistro, kuha na ka mo. I-take nyo ng time, opportunity bla nga ligwa pa. Di ka mo tumakadto sa mga panahon iya nga magdinumugay na naman ka mo to kag magreklamo dis uganay kag base may dala pa dang iban sang kwan virus abe kuno may problema na naman. Aksyon firing line. Ang balita ya sa probinsya Makaksyon karon dugay-dugay may testing nga matabo na no sa bag-o yang molecular laboratory nga ibutang dira sa Banwa sang Valladolid mga kaaksyon sa masunod nga Sibana. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Kag karon dugay-dugay ang aton sining tutukan gid ang isa iya ka makahatag inspirasyon action hands sa mga kabataan naton nga gusto iya mag-asenso kag makit-an ang imo sini future paagi sa paghimakas. Aksyon firing line. Kundi kahapon ginambal ko sa inyo nga may ara sang pinakauna nga tanga IP o kon indigenous people member anak mga kaaksyon nga nakapasar sa ginatawag iyang Japan language nga proficiency level 3 taga Barangay Comalisquis Don Salvador Benedicto. Isa ka pamilya nga ti kon maghambal kita inabalang medyo pulupigado gid pagkatapos nagtinguha. Ito di siya kapati
nga nalabot niya ini ato sa subong sa Japan. Action firing line. Tigi napabugal sa subong sang Negros Occidental, labi na gid si Governor Eugenio Silacson, mga kaaksyon. Nagpalitrato gid ang gobernador sa imagine mo na IP Action Hands. Action firing line. Karon dugay-dugay eksklusibo may interview naton diri sa Action Farming Line kag pasaysayon ta siya kung paano niya nalabot ini. Pamati kamo na kay para makakuha kamo sang lesson and makatuon man kamo kag basi ang next kamo pareho man sa iya ang iloy ginaginistorya ko ay sakbalo. Siyang anong natabuhaw siling ko bata mo ni. Siya wagi ko kabalo kay ti wala cellphone Action Hands. Action firing line. Ang iloy karon sa gabi kung karon dugay tinguhaan taman nga maistorya taman ini siya, no? Paistoryahon ta sila nga duha live diri sa aton nga pagpangalagad isa ka dako ining paghatag inspirasyon sa aton nga mga tumalan-aw kag tagpalamati subong nga gabi. Action Brian Warden. Action firing line. Pero antes dira maka-aksyon diri ko tayo sa nasyonal mangon siho toto bisan kadali lang. Dumduman nyo si Kwan, si contact tracer czar Binhamin Magalong bla. Kundi ma-resign to siya tani matapos agin batikos ini sang publiko kay nagtambong siya sa social media personality nga si Tim Yap sa birthday party kag nadula ang Kwan, ang health protocol, no? Tinahuya siya guro ma-resign sa tani pero wala ginbato ng resignation niya sang IATF. Nami klase tawo no kay mahuya si dayon niya mo. Siya kauluya na niya. Di man naton tuhungod may ara gid siya nagkalakitan dito sa Baguio ini sa ma-resign na lang ko pero wala ginbato. Now, anong natabo? Si Tim Yap mga kaksyon, ang asawa ni Magalong nga si Arlene mga kaksyon, ginpabayad sang pinalidad dito sa Baguio City mismo bangod sa pagsupak ginman sa health protocol. Kaupod ni Tim Yap nga nagbayad sang penalty niya sini ang asawa ni Magalong kag ato man dito Action Hands si Madam Casey Concepcion nagbayad man ang artista nga bata ni Sharon Cunita 33 sila kabilog ho. So tag 1,500 gamay. Amo ning penalty iya nga ko nang bisan magsulit-sulit pa sila iya ka dinumugay da kay tag 1.5 ba lang ang ulo. Action firing line. Gamay tani tag 10,000 20,000 para mag-ululubo bla ho. Kundi nagbayad sa tag 1.5 ti 33 sila kabilog. Ti do ara man lang sa kwana sa mga 50,000 pesos man lang ting income ni Tim Yap iya sa kada bulan. Daw mo na bla. Pero at least ginpatuman gid kung ano ang pulisa. Action firing line. Dari sa aton niya, 300 pesos. Madakpan ka, wala face mask, 300 kung gisa, thank you lang gani. Aba ng tao, gasagsag lang, pwede mo lang ni mo ayuon da. Saway tadi. Tastasin nyo na para magkaladudla ang mga tao, kag hindi na magpadungol paliwat mga kaksyon. Sa iban nga balita, mga kaksyon, nari kahuluya nga balita sa hanay sang PNP na naman kag HPG. Pero ay ko gahambal nga Drines Negros Occidental ha. Sa hanay sang PNP HPG, bangod isa ka miyembro sang Highway Patrol Group mga kaaksyon didto iya sa Luzon area ang nadakpan sa entrapment operation matapos nga magpangkutong sang driver. Inasugid tala ni sa inyo kay hindi ta gusto nga diri sa aton nga mga kapulisan mapareho man sinibla at least may ideya sila kag kabalo na nisla nga sala gid ini ti areho kay ang Integrity Action and Monitoring Enforcement Group o kon IMEG ni Chief Colonel Thomas Frias Jr. amo gid nagpatigayon sang entrapment operation sa kay Police Staff Sergeant nga si Marlon Di Dios pa naman apelyido nyo Di Dios Salem kag nadakpan gid no nga nagbaton ini siya sang 2,000 pesos sa isa ka driver nga nag-ayo nga i-release ang Traffic Accident Investigation Report para sa accident insurance sa diin dapat may agi ini sa husto nga proseso. Action firing line. Tidakpan gid siya tiara kriminal kag administratibo ang atubangon niya sa 2,000 pesos nga iya sinigin pangayo ginguba ilang ang iya sini nga integridad ginguba niya lang iya sini nga pagkapulis mga kaksyon bangod gid lamang sa 2,000 pesos bosus ko kanugon ang training mo bala ang imo sini nga pakapoy
ang imo pag-eskwela halin sang kinder, ikaw prep hasta nag-graduate ka sa ningin pulis, ikaw oo, subong ginbaylo mo lang sa 2,000 kriminal kag administratibo nga kaso ang atubangon sang pobre nga pulis nga ini. Action firing line. Ay sus ko, kagamay sang 2,000, no? Ang iban nga balita sa aton nga pagpangalaga na tensyon kay dito sa Puerto Princesa base mga kaksyon ho. Ang mga shellfish to koron hindi masaligan nga kanon kami ara sang red tide nga nagakaludta dito sa ilya. Action firing line. Kag nalakip diri mga kaksyon, ang red tide nga ini may gin-mention diri nga lugar. No, kadamo sa mga lugar nga layo-layo diri sa aton, ang isa lang kalapit diri sa aton nga lugar amo ang Shaton, Negros Oriental. Nga dira man nga lugar ang mga shellfish mga kaksyon daw hindi dapat naton pag kaunon lang anay kay hindi matawag naton nga masigurado kita, no? Masigurado kita sa aton sining sitwasyon. Ang nami kanon lang kuno nga libre sa sining poison o kon red tide amo ang isda gid mismo. Ang mga pusit na blang inang lukos, hipon kag mga alimango, mga isda da. Pero ang mga shell anay pulo pa iway. Pero suliton ko wala diri sa aton na mention ang Negros Occidental. Ang pinakalapit lang gin-mention ko di amo iya ang Negros Oriental, Shaton nga area. Action firing line. Samtang baw kaluluoy man ang simbahan Katoliko ho, kay nanawagan na ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga nagapangayo sila mga kaaksyon sang ayuda na. Action firing line. Jutay gid income nila bangod sining pandemya ho, kadamo wala gid nagasilimba kay ti ang health protocol gyapon mo, da? So may pila ka mga diocese na subong nga medyo nagaulo-antos na kag na apektuhan na ang ilang sining ginatawag nga stewardship program sang ining Catholic Church mga kaaksyon. That's why sa pastoral statement nga ginpagwa ni CBCP President Davao Archbishop Romulo Valles Magkaksyon nagapangayo ini siya sang ayuda. Way man digin mention kung sinong ginapangayuan niya, kung sinolan da guro ang may ara sang kabubuton nga mapwede maka-provide para makabulig-bulig sa ila sining nga sitwasyon sa sining nga mga tiniyon. Action firing line. Mangon siho tabla buwas kag sa dason nga adlaw diri sa aton sa mga diocese man sang Bacolod kag Negros Occidental. Kung nagka-experiensya man sila balasang kagutumon kag kakulangon man sa income ang simbahan, kiti prangkang Story Action Hands. Ang simbahan naga-income ni sila ya sa donation sang mga nagasimba. Why sa Catholic Church gani wala gina-oblige Action Hands mo? Nga pangayuan kada nga kinanglan magwa karon isa ka gatos gid ang ihulog mo, wala. Bisan piso lang ang ihulog mo na 5 sentimos. Why niya gasapoy niya nagareklamo ang pari mga kaaksyon na ang simbahan? Why na ginaobligar dira kon pilagid donation amo nang gabuhi sa simbahan, amo nang ginapatukod nila sa mga parokya nila, ginabayad sa manugtinlo nila dira kon ano pa. So subong medyo kuan gid sila, medyo bulubahado gid subong ang CBCP. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon ariho, nami gid man aksyones kon ikaw nga tawo lapit ka sa luwag kay pirmi ka gid niya makahambal kag pwede ka pakandusan. Action firing line. Si Senador Bungo daw siya na obra subong ang spokesperson sa presidente kay ang presidente subong portigig kuno kasako ho sa panahon sa pandemya. Gapangita sila ideyang gobyerno kung paano maka-create sang trabaho sa pumuloyo para makatrabaho. According iya sa Philippine Statistics Office Authority, 99.5% economic construction sining 2020. Tiknubuin, no? Nga kung sa diyan ikumpara mo, mas manubo pa ini siya sa nagkalahinabo sa tong 1947 nga nagkaladulaan sang trabaho mga kaksyon. Action firing line. Tisiling kay Bongo, siyang presidente subong katol-katol ginang ulo niya kung himuon niya sa pagpangita sang paagi agod makapakwanda sa mga trabahos publiko kag maka-income. Amo matongin mention kagabi sa interview nato ni Sir Frank Carbon sang MBCCI nga sa sulat nila diri sa syudad sa Bacolod, nagahingyo sila sa lokalidad nga kung tani maka-create sang trabaho, job sa aton nga mga utod nga Bacolodnon or Negrosanon
para maka-income sila pagkatapos iya may kwarta sila kag makabakal sang ila kinahanglanon. Action firing line. Simple man lang to ang bali Sir Frank gani siya hire ka muna manog silhig, manog trapo, manog kung ano-ano na lang da, at least may income siya, livelihood program sa mga barangay. Dapat mo oni sa mga barangay da, no? Hindi lang pud ang mga tao nga may ara-ara na pero butanti nyo amo lang ang inyo man tamdon. Bisan hindi nyo pa butanti ina pero pigado gid, dapat nga tagaan nyo na sang tsansa nga makaobra. Action firing line. Diri sa Pilipinas, subong daw gabi si kita ya sa bakuna na lang gid kag si COVID-19, ang ekonomiya naton gakadulaan na. Ang mga tao na to ma-providean trabaho do gakalimtan na. Oh, kung magtener ni si COVID-19 hasta sa nga anyo ti mag-inamo na lang gitas ni tanan-tanan. Action firing line. Anyway, sa COVID-19 mga ka-action today, 523,516 na siya. Ang bago subong adlaw nagtimbuo ko 2,109. Ang nagapabilin nga aktibo among 36,943. Ang kuha naman niya, ang naka-recover ara na sa 475,904 kag ang patay 10,669 na mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. La City 26 sa nambal ko na mga ka-aksyon sininga gabi. Karon dugay bantayan nyo man ha. Kay tutukan taning isa ka 9 anyos nga ginhilamtan sang yawanon klase utok nga ginhimuslan diri sa barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Action firing line. Diri ko anay, no? Kamano ka kahapon sumigabong ining balita bugal sang taga Negros Occidental mga kaaksyon. Most likely dira pagid sa banwa sang Don Salvador Benedicto kag mismo didto sa akon gidya mismo nga barangay. Action firing line. Dito mismo sa akon nga barangay, ining pagwa sang ngalan mga kaaksyon, sa ngalan iya nga si Darlene mga kaaksyon Ribatado Blancia, no? Darlene Ribatado Blancia. I-correct ko lang kay na, si Blancia mga kaaksyon, 2018, nagpadulong sa Japan. Kaya nagsulod ining sa ginatawag nga scholar, no? Sang Japan program ini sang Japan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Gamay lang isa-isay ko digi karon way na siya ihambal karon kon ihambal ko na tanan subong, no? I-correct ko lang kay na ha, Japanese language proficiency test nga ginatawag level 3 o kon N3 Miyazaki Prefecture, Japan. Didto ni siya magkaksyon nga ang naghatag kita sang interes sa sini iya nga balita, no? Sa sini nga balita o kon ini iya nga natabo sa iya because una ini siya ang ginatawag nga miyembro sang indigenous people o kon mga IP mga kaksyon. Action firing line. Maghambal kita nga IP amo ni mga tawo nga ti Plopigado sa bukid. Prangkang istorya ako, action hands, IP man ako. No? Kiti taga bukid, gikuya mo dito ko ginbata sa bukid o galing, wala lang ko nagpamiyembro sa IP pero tumandok ako. Action firing line. Tumandok ako, no? Tumandok ina mga miyembro sa mga taga bukid gid mismo, no? Mga taga bukid. And ini siya nga bata mga kaksyon. Subong nagaedad sang 18 anyos. Dali kay provide ko lang. Dali gid lang ha. Gusto ko lang ni Gusto ko lang ni pabalogid subong sa publiko because nga sa nahambal ko na ganit kaina. Kanami sang iya sining nga ginhimo mo, no? Kung nga ang nakalambot siya sa Japan kag kun ano ang estado niya didto sa sini nga mga tinion. Action firing line. Ginhambal diri makaksyon sang probinsya, ha? Mismong probinsya naghambal nga pinakauna ini siya nga indigenous people or IP nga scholar gikan diri sa aton, no? Di ko na lang ang ini siya anak ni Merlinda Ribatado Blancia. Dira lang ko anay asta kay gusto ko siya na lang pamangkuton ko kag pa-explikaron ko karon nagaangan-angan man sa sang tawag ko subong, no? Nagaangan-angan man sa sang tawag ko subong direkta didto mismo sa iya sininahamtangan sa Japan mga kaksyon. Action firing line.
Daligid lang kido, hindi kuya katawag ni sa iyayaman. O, ara na. Okay. Okay, nagaparing ko siya sinimat tiniwan, ano? Kabay pa nga sabto niya. Okay, ara na siya, no? Sa aton sininga linya, daligid lang, ano? Plastar ko lang ni gamay para makitaan niya man ang beauty ko, kag makitaan yaman, o makitaan ko man, ang iya sininga beauty, no? Nagasigabong kasubong sa bugos nga Negros Occidental, Inday, ano daligid lang, ha? Okay, sige. Klaro na ko da si imo ga, no? Okay, sige. Daligid lang. Okay. Daligid lang. Hello, hi. Hello, hi, Hello, ang gabi. Ngayong gabi, Loud and clear ko da si imo ga. oo. Klaro, gid ko. Sige. Anyways, una sa tanan, salamat gid sa time. Daligid lang kindo nagakiwi ng akon sining akon nga monitor diri ha. Okay, sige. Makit ano man gurong beauty ko da, okay na. Okay na. Sige, ka beautiful sining nga bata gali, no? Sige. Ari sa aton sining nga linya direkta dito sa Japan. Anyways, una sa nan, thank you gid sa imo sining nga time tonight. Action Radyo Bacolod, Action Firing Line. Ini sa action na Brian Morden, ano? Inday Darlene ang imo sining nga pagpanamyaw una diri sa Negros Occidental kag sa imo sining nga pamilya. Go ahead, Inday. Hello? Hello. Okay, sige. Batian mo ko. Oo. Sige. Siling ko, ang imo sining nga pagpanamyaw sa imo sining nga pamilya kag diri sa Pilipinas sa Negros Occidental. Go ahead. Sige. Abal ko manamyaw ka sa mga pamilya mo. Go ahead, Inday. Ngayong gabi sa inyong hatanan, amalan ako. Okay. May patakompi. God bless. God bless. Ano? Anyways, abi, si Darlene pilang edad subong? 18. 18 ka. 18. Anak ka ni Sino gani? Merlinda Rebatado Blancha. Kag Kag ni Darwin Blancha. Blancha. Pila ikaw nga bata nila? Ikalima. Ikalima. Pila ka mo ka mag-utod? 5. Ikaw bunso ka. Okay. Oo. Sige, ho. So, member ka mo sang indigenous people. Oo. Tribo Bukidnon. Tribo Bukidnon. Bauti aton gigli tribo ini sa bukid, ano? Doon di ka magpati. Sa San O ka na anyways, din ka grade 1, kag din ka high school? Sa Don Salvador Benedicto Elementary School sa Banwa. Nag-high school sa Sofronio Carmona Memorial National High School. Bali naka-graduate ka gidiri? Hasta lang ko grade 9 kay pag grade 10 ko ari din ako na grade 10 sa Japan. Okay, maghambal kita grade 9 kon i-base naton sa old school gani ano na? Third year high school. Year. Okay. Oo. Ano mga honors mo dire sa high school kag elementary ka? Wala mo gid ko mga honors gid like dala lang maintain lang guro grades ko kag wala man ko nubo. Dala lang sa top. Hindi man ko like gid. Pero damo ko gin research ta ka kay nagin kwanta gid ka. Kadamo gid sa nagapanugid sa akon nga always ka kuno ara sa mga 3, 4. Damo sinaabi ka ginadala pa permi sa mga kompetisyon. Rebatado Blancha ang gagwa gid nga ngalan. Damo sinaabi ano? Doon hindi ka manugid. Naghuya-uya. Anyways, paano ka nakasulod sa Japanese program nga ini? Nga nakapadulong ka na sa Japan. Can you tell us, mamati kami sino from the very beginning? Okay, sa first sa isa ka adlaw sa grade 9 ko nga naghambal ang lolo ko, si Lolo Dodo. Siya ang sa indigenous people president. Daligid lang i-emphasize na lang si Lolo Dodo Ribatado sa Manbanaw. Or si Lolo Dodo sa diri sa cruising. Kumaliskis. Sa Dodo nga
Sa 16 na siya. Sa 16. Okay, sige. Sinong Dodo? Okay, sige. Tapos, Kag, pagka naging recommend ya ko nga sa amo na nga scholarship, actually, nakibot man ko nga may nagkadto lang dayon sa balay nga nag-interview lang bala dayon sa ako na kay wala man gid ko nag-apply gid balahaw. okay. Dayon, amo to, may upod man ko tani nga isa nga scholar man siya nga taga Banwa man lang. Kaso kay nagka-problema ako lang ang nadala. So amo na ang sugod-sugod kid nga nga nag-interview sa amon ang provincial Government. Capitol. Sa Capitol. Okay, sige. Saan gina-interview ka mo? May basihan sila like sa mga grades, ginman? Oo, sa mga grades dapat ng average namon ng taas kag syempre ng outstanding student man ka Okay. nga para sa scholarship ka daw ka ano man guro nga scholarship, di ba? Okay, kuan gid. So, during that time, ang imo edad is 15 years old. Kung di ka magsala. Oo. So, anong nagbutang sa mind mo, Japan, Pilipinas? Ang distance bala, too far from your family and friends. 15 anyos ka pa lang, hindi kaya magkadto lang sa Bacolod, nga anytime pwede ka magpuli. Anong ara sa mind mo? Actually, nang una gid sa akon nga dream man balahaw nga gusto ko man mabuligan gid ang akon nga pamilya, si mama, nga para hindi na siya mabudlayan sa amon nga lima. So, ginpanumdum ko na lang para another step man balahaw kay kabalo man ta kung Japan. Amo ni arang dako ang sweldo kung makaobra ka manggid kag Okay. makabulig ka dasig sa pamilya mo kung ara ka sa abroad. So, din panumdum ko man sa amo nga way nga kung maka-eskwela ko di kag kita ko obra isa man ka dako nga opportunity nga mabuligan ko dayon akon nga pamilya. Okay, imagine mo na at the young age mo of 15 years old, ka very mature sa imo sining mind. Nga dapat sa mo sining edad, ara ka dapat sa mga MU, mga mutual understanding with the boys, crushes, daw mo sinabala, no? Sa mo sina nga edad or during the time dapat ikaw hampang-hampang ka Chinese garter dira or focusing your cellphone daw mo na bala. Pero ang mind mo how to maka-overcome, no? Sang family problem about poverty, no? Kapigaduhon abi, no? Ka very good, no? So, as in hilob ang huna-huna mo gid nga bahala na niya. Lakat ko daw mo na bing. Okay. May araman siyempre part sa ako nga kung like sa amo tong time nga daw nakulbaan ko balahaw kay Okay. siyempre malayo ko sa akon nga pamilya sa especially na gid sa akon nga mother nga sa akon nga mama pero amo na kay para kapon sa iya himuon ko kita ang tanan. Wow. So, naglisensya ka kay mama mo. Anong the way ka nag-approach sa iya? May ara pa ba lang sa mga sometimes sa gambal sa nga hindi lang biday do kalayo? Anong natabo pag-approach mo? Kabalo ka, isa sa mga hindrances sa amo sini nga kaangay, ang pagbalibad sang iloy kag amay. Kaya hindi naton sila mabasol, bata, kaya mo. Imagine mo 15 years old, masugalan ko galingon mo to the other countries, ano? Paano mo gin-approach ang imo sini iloy kag mga kauturan? Una gid na kon gihambal ginpamangkot ko man ang mama ko kung gusto mo man bala nga i-grab ko ning opportunity nga dito ko maka-eskwela sa Japan. Okay. Amo na. Dayon ang sabat ni mama nga sa imo man na gyapon nga future nang depende man gyapon sa imo kung amo nang gusto mo. Okay. So amo to daw ka ano man sa part ko nga ang gusto ni mama nga makatapos ko eskwela kag syempre ang gusto yaman niya maging malipayon kag maging maayo man
sa ulihi. So, Okay. Very good, no? ang gipili ko na lang nga Mhm. kadto. Okay. So sa dira ka na, first year sa imo pagkadto dira, kumusta? Siyempre, ang homesick dira. Doon di ko ma-imagine because kaagi ko 15 years old. Puli ko sa balay, parang kayo surga, hulid pa ko kay mama mo. 15 years old, Ang ibanda, hindi ka mo hambal nga, why nyo naghihimo. Ikaw, 15 years old. Anong imo nga ara sa una-una sa ato ka na dito sa Japan? Sang ara ko na sa Japan sa first palanggid balahaw. Una-una gid na akong pag-abot sa Japan, tugnaw gid kaayo. Tugnaw. Lain sa Don Kay Salvador. Springtime to mo dayon mas tugnaw pag sa Don Salvador. Okay. Mhm. Dayon sa syempre na maguhan gid ko sa klema pa lang. Mhm. Okay. Kag sa mga tawo nga gakahistorya ko kay hindi pa gid kumayo ka intindi sa mga time. Aha, Hindi pa gid okay. kumayo ka intindi sa Japanese. Mhm. Lahaw ako na mahambal. Hi, amo lang na. Mhm. Okay. Sa una-una pero kag sa mga sa samtang dugay nga gadugay daw kaka-adapt ko naman balahaw sa klema sa mga nagkamigaman ko nga mga Hapon kag classmates ko kakastorya ko man sila Aha. kag ang pinagiguro ka bilay gidguro sang first year ko dre sa Japan Mhm. sang nag-abot ang problema nga na may napatay sa akong pamilya. Ay, okay. Ang lola ko, Ay. ang tito ko, pakaisa ko. Like in 3 months lang, 3 months, 2 months lang. Mhm. Mhm. Arang sunod-sunod gid balaw. Okay. Wala ko kabalo sa mo to na time kung anong himuon ko. Okay. Nang haba ko nga wala man ko may mahimo kay hindi man ko kapuli dayon. Hindi man lang pwede ka sakay jeep dao. Yes. Kag mapuli lang dayon. Mhm. Arang wala ko bala sang may mahimo kay layo ko. Matawag lang ko sa ila na kung kisa pa budlay pa kay wala may signal sa Salvador. Yes, correct ina, no. So, those times nga inang ga-eskwela ka na. Ano ang binaka-diferensya diri sa aton kag sa dira? Paano mo na-adapt ang ilang sining environment? Paano ma-adapt ang ilang sining situation dira abi? Nga daw subong daw ka na sa imo daw ka wala lang kita ko sa mga pictures mo sa mga postings mo social media. Do ba lang Japan do taga Japan ka naman lang with them kita ko anong imo nga sitwasyon? Actually arang kung ang sa eskwelahan namon syempre dapat na maguhan man ko bala sa mga like dapat mabawgid kay sa Pilipinas hindi man gid pala bawgid bala ang tanan bala amo gid na Maduko. mag-greet mag-greet kada aga kag na tun-an ko man ang ilang culture nga dapat ang respect gid bala kaayo sa mga teacher sa mga tanan-tanan gid nga tawo kag amo na kag sa pagkaon though disiplinado gid bala ang Japan sa amo na part kag sa eskwelahan. Okay, sige. Diri na ta sa imo sini nga pag-eskwela dira. Ano gid ang imo gid eskwelahan dira sang hasta nga naka sa pagsugod gid? Halin sa first year, ang course nga ako nga nasudlan na gisudlan ko kay general health gid siya. Diri naman gina-eskwelahan namon ng about po sa syempre sa healthcare kag mga iban pa. Okay. So, Tapos halin sang first year kami kag sang third year padayon lang ang amon eskwela kag sa siguro sa mag-graduate naman kami sa next nga month February. Yun lang na. Okay, sige. Diri kita kay syempre ang nabutang diri nga nakapasar ikaw sa Japanese language proficiency level 3. Anong buot silingon niya sini? Kay do mo ning subong ang nagpasiklab gid sa ngalan mo di kag the same time ti IP ikaw do ka unique gid man sa situation mo. Ano ini siya kun nga? Ang Japanese proficiency test nga kung makakuha kasi ni kay damo level ni
from level 5. Ang pinaka-nubo nga level 5. Dayon, level 4, level 3, 2, kag 1. Mhm. So, ang halin first year kami, siyempre, hindi man kami kapon para man gini sa mga foreigners nga ari sa Japan kinahanglan hindi man kinahanglan pero like daw ka ano siya nga magkuha kami sa amo ni nga proficiency test para sa mga credits na makuha man namon sa mag-apply kami sa college, mag-apply kami sa mga obra. Kag amo ni ang pamatuod na kung may ara kami amo ni nga certificate or nga passing kami sa amo ni nga test na pwede kabalo kami maghambal, ka-communicate kami sa Japanese fluently kag makasulat kag makaobra ng certified na kami nga makaobra as Japanese. Japanese. Wow, ka very good, no? Doon din ako problema gid abi, no? Amo sina. So, okay, no? May upod ka ba ng mga Pinoy dira sa Japan? Damo ka mo? Actually, first batch ko sang amo ni nga scholarship, Okay. pulo kami kabilog. Sa first batch, kag ang sa second batch 9 sila kabilog. 9. So damo kami din. 19 kami kabilog. Okay. Na scholars sang provincial. Okay, sa Negros at tanan 19 na kamo tanan dira. Oo. Okay. So, daw pabati ko pagkadto yo da libre kamo tanan-tanan. Way kamo subong way kamo may ginagasto gida, way kamo tanan problema. Oo. Ang tuition namon ang tanan allowance, pagkaon, kag ang sa airport namon, passport namon, ang province tanan ang bulig sa amon. Bulig. Pag abot na sa Japan, Free gid tanan. Dako gid. pag abot yo da sa Japan, kumusta kamo da ginalibre man kamo da? Tanan na. Oo. Naga-dorm kamo? Nang may ara kami allowance kag sa dormitory kami, sa dormitory lang kami ga-stay. So, ang school na ang gahatag sa amon sang amon kinahanglan. Okay, because nga nakapasar ka na sa level 3, hambal mo pwede ka nakatrabaho sa Japan. So anong imo plano? May eskwela gyapon or ma-stop ka na schooling and magtrabaho ka na gidya all the way? Nag-decide ko nga mag-eskwela sa isa di ka Hoshin Healthcare School. School of Healthcare na 2 years vocational kay para pagkatapos ng 2 years makakuha ko sang license nga pang nursing assistant. Wow. Then after that makaobra na gid ko full-time na gid as a nurse. Wow. As a nursing assistant. Congratulations Drasimo. Do ka dasig di gali sa Japan ano? Do ka dasig di ya. Okay, sige, dali gid lang ha. Action El Rey, atong number ginhatag ko, no? May gusto lang ko i-contact kay kabalo ka na istorya ko ni sa kaina. Since yesterday, nga naglupok ang ngalan mo sa social media, diri sa Action Radio, way gid siya balo. Sa akon pa siya nakabalo kaina sang udtong amo sinati. Feeling ko gani subong basi ga monitor sila nagpalitso na to siya. Oh. Papaliyog to Action El Rey. Okay, naging na paring sinima tinion, ano? Grabe nga istorya. Ano ganing work ni mama mo, Inday? Kag ni papa mo? Si mama, subong guro sa balay lang siya kay sakit iya tiil guro. Hindi ko na siya gusto pa. Obrahon gid la. Pero sa uma siya gakadto kani. Aha. I see. So panguma gid yang pangabuhi ninyo gid. Amo sina. Sa uma. Okay, sige. In short, pulo pigado gid kita Inday, no? Damo sina, no? Okay, dali gid lang. Standby ka lang da, hold on na. We have on the line. Hello ma'am, may gabi. May gabi. Sinanay Merlinda, eh?
Oo. Oo, bao nagaikong imo radyo, ga monitor kada subong. Oo, nag-monitor ko kay pa. Oo, tibatian mo na si Darlene. Gabati ka kay Darlene? Oo, nakabatigid ko. Ato na. Pag-interview mo sa iyo. Oo, ara nakitaan ko na siya, gaduko na siya kaya ang iya sining mata dugay-dugay mabaha na nisang luha, no? Oh, istorya bisin day Darlene, abi nang mahambal mo sa anyways una-una nay anong mahambal mo nga anak mo amo na ni subong? Una, mapida ko sa ginagawa. Dali lang gadula-dula signal tanay plus tarbinay kay imo signal gadula. Oo. Aha. Okay, ha? Plus tarbi tiyog ti medyo adjust gamay abi saka-saka da jutay bisa bato kumiyara da. Subong bit Okay testing. na lang, kapatid man. Oh, ara na, go ahead nay. Go ahead nay. Ano mahambal mo subong sa bata mo? Oo. Pagpasalamat mo, no? Ginoo, nga akong dalang pagpangamuyo, ginsabakan niya, sa subong man sa, provincial, namin man ang nagbuligid sa amon. Okay, saan ka porting yuhom? Kabalo ka kami subong sang bata mo kaya tubangay kami nga duwa. Duga tubang lang ko digani sa kay Casey Concepcion, ano? Oo. Gayuhom di siya pero kabalo ko sang iya ginabatsyag subong. Inday Darlene, anong gusto mo ihambal mo kay mama mo subong abi? Gamon pamati siya. Ama, kamusta ka, gali? Ngayong gabi, ma. Ang gabi man. Kumusta ka ko no? Congrats din sa imo. Kabay pa nga ang mga hando mo. Tagamat-amat na. Amo lang na. Gusto ko lang kamustahon si mama. Okay lang siya kuno to, okay lang. Gasakit pa kuno TL mo na, iway na. Mayara ko manggid. Kadamo naman sa bulong kung hindi natumar, may nagabalik-balik. Okay, kung si Inday Darlene, abi makatrabaho na, although nga, di gid man totaling obligation sa anak ang inang kung anong gusto sang Iloy, ano? Pero Inday Darlene, kapamati si mama mo, anong hando mo sa iya pila ka adlaw man kung maka-income ka na bi dolyar sa Japan, abi? Pahimuan ko balay si mama. Wow. Amo man ginahakon nga Handom magit nga hindi na siya mag-ubra di sa mabudlayan. Sige. Lastly, Nay, basi may hambal ka sa bata mo, Nay, para maka-end up kita dire. Salamat dito, anak, no? Salamat dito. Padayon na lang ang mga pagtinguha kay ginasuportahan tayo sa pagpangamuyo. Ang mga malabutan, ang mga pag-eskwela, ang ginawa ng magagabay sa aton. Nung magkakita kita sa another naman na to, kung makapuli ka din. Salamat gid Nanay Merlinda. Congratulations sa bugos mga pamilya. Sige, salamat. Yeah. Inday Darlene, ikaw, sige, congratulations sa imo dira. Ano abing imo nga message aton sining iban pagid nga kabataan subong in the future, near future, mangin pareho man sa imo abi, no? Anong imo ma-advise sa ila abi? Kiti kabalo ko do ara ka na gid sa wala pa man ka sa pinaka peak pero erase naton 1 to 10 do ara ka na sa mga number 7 nga do malabot mo na gid ang imo sining nga handom sa kabuhi abi. Ano a sort of advice to our fellow Negrense and Bacolod non abi, ma'am? Go ahead. Mayong gabi sa inyo tanan. Gusto ko lang una-una gid sa tanan, gusto ko lang magpasalamat gid sa Ginoo naton nga naghatag sa amon ning opportunity sa akon. Kag of course kinahanglan man gusto man akon magpasalamat gid sa kay Governor Maranyon, former governor nga nagsugod sa amon nga programa, kag kay Governor Bong Lacson nga padayon nga nagasuporta sa gid sa amon, kag sa mga alliance di sa Japan nga sa amon nga chairman si Yutaka Shimizu, sa amon nga mga teachers dire, kag sa amon principal Sir Brian.
gusto magpasalamat sa tanan sa mga friends ko nga nagasuporta. Ang mahambal ko lang sa mga kabataan subong nga pares ng tapong kaedad ko lang sa mga tawo nga nagalad ko subong nga dapat magsalig kita sa Ginoo nga siya ang nagabulig sa aton. Kung ano man ang inyong dream subong, kung ano man ang inyong ginahandom, kabalogid ko nga buligan kamo sang Ginoo nga matuman gid ina pag ang mga handom naton hindi lang naton pag i-waste balahaw nga dapat ma-work hard man ta sa aton kaugalingon, hindi lang ta magsalig sa iba or kung ano man dapat nang himuon ta inspirasyon pod ang iban nga tawo, ang isa kag isa para makauswag kita nga tanan. Mhm. Okay. Madamo gid nga salamat sa ibang nga time. Ano oras na subong? Alas 10:55. Okay, sige, manugtulog ka na. Alas 10. Alas 8. Alas 10. Alas 10 na. Diri sa aton, alas 7:56. Hindi, Darlene, salamat sa imo. Alas 8 pa lang. Okay, sige. Salamat gininday, Darlene, sa imo sining time. Diri sa Aksyon Radio Bacolod. Keep it up, landa. Halong landa, tanan. Ay, lastly, gali, kumusta ang COVID sa inyo ya? May kayo naka-ano ka mo, ano? Nag-secure lang ka mo da sa COVID-19? Why ka mo nagproblema sa COVID-19? Oo. Padayon man ang amon nga klase kag subong lapit naman lang ko mag-graduate, so siguro okay man lang ang COVID di dutay lang. Dikit kayo mo sa amon nga banwa. Aha. Sige. Ading ka da sa Japan gali? Ano ngalan sang banwa nyo da? Miyakunojo City, Miyazaki Prefecture. Do lapit-lapit guro na sa Pijakwa, hindi man? Sige. Salamat kayo, Darlene, na may gabi dira sa imo kag halong ka dira. Salamat sa mga time. Madamo man nga salamat. Sige, salamat. Action Firing Line. Okay, wala yung interview naton pero amo na makahatag inspirasyon sa aton sini nga utod dito sa Japan. Kag perte ang viewers naton kadamo sa na-inspire sa aton sini nga mga kauturan diri sa Bacolod, Negros Occidental kag iban pa. Last 58. Pagbalik naton tutukan tay ning balita nga paghimulos allegedly sa isa ka 9 anyos diri sa syudad sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Alright, sige manamyaw kina sa mga utod naton nga nakatutok gina pa, no? Ana Mandrigos Robs, sir, sa Europe, bala mayara na automatic na nga nagasulod ang donation sa accounts and church but you decide kung pila ang gusto mo i-donate monthly. That's why miskin hindi ka maka-attend mass every Sunday, okay lang kay nagasulod na ang imo donations. Kundi stable gihapon ang church for their monthly bills like electricity, water bills, etc. Tani amo man sa Pilipinas. Diri sa Jang Linalisay Imbong jo kampo nagamonitor man sa Maaw. Si Marvin Wins Blancia magulang magulang ni Darlene. Okay. Si Angelina Galopo Araman, Hiniba Felosenio. Good evening, Subray, monitor lang kami akon lula nga pamati lang sa inyo permis Barangay Banago. Libby, good evening, Subray. Palihog tamiyaw sang family Gregorio, labinagid si Mama Gamay Gregorio sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Chivel Bambi Ramos Histosani, Action Bray, good evening. Kapamatigid kami ni Carol Montoya sa imo pirmi diri ni sa Carlota. Salamat. Sinang Ami Araman naga-monitor.
Annalyn Caniete, congrats Tuto Darlene. Tuto, naglingala niya. Ribatado Blancia, so proud of you. Alex Montesa, nami ni siya Sir Bry invite sa programa para buwas for more details sa tingog sa mga pamatanon. Kompleto na to subong. Why na to kulang? Anyways, congrats lang sa iya Sir Bry, so proud kasi konnichiwa. Vanessa Mayo, naga-monitor man sa Minnesota. Angela Liarte, gayon dato. Ana Mandrigos Rob, congrats girl, you're beautiful and smart darling. Another good product of Don Salvador Benedicto. Pag may tiyaga, may linaga, sana all. Rose Guevara Araman, Lorenzo Mallorca Purisima, shout out kay Louie Purisima. Action Bry, magulang ko na. Naga-monitor sa mong si Louie. May pagpamati da, no? Sofia Anika Sanchez, naga-monitor man. Lito Sanchez. Sofia, salamat. Hilda Catalogo Vicente, true Action Bry, buligay na lang ta sini sa bagay, mga manggaranon gidlang na makabulig sa tani sa ilang mga katoliko nga simbahan. Inday Blaza, yung gabi Action Bry, Action Radio. Hilda Catalogo Vicente, congrats sa iya, proud sang Negros. Manami gid kong may mga ginikanan kaangay sina nga very supportive even though sa likod sang kapigaduhon kag threat sang kalibutan Sir Bry. As they said, great victory comes from a great sacrifice. Tricia Singular Iwayan, naga-monitor man. Congrats, proud Negrosanon. Melanie Diagmel Liasos, congratulations sa apo ni Bro Dodo. Jovi Monares, naga-monitor man. Jansky, good evening, Exxon Brian, listening here from Gardenville Subdivision. Great ko lang family, ginayan sa ilan ni Grace, family ko ginayan sa ilan ni Jing, Nemia, and Rose. Monitor kami always sa imo program kada gabi. Salamat gid and more power sa imo program sa Action Radio. Rose Winner, Heves Rizka Gamuso. Good evening, Son Bry. Ang Pinas dasigman kay sa Japan. Congrats, girl. Beng Mallorca, gapaulan kami pamati. Ga signal, proud kami di tanan sa imo. Gapaulan, pasensya gid sa inyo daha. Emma Alcuela Trom, naga-monitor sa Sweden. Alex Montesa, ang kalipay ni nanay sobra pa sa nakajackpot sa loto, Sir Brian. Nabatsagan ko git. Correct. Shannon Rain, good evening, watching from Case A, Riyadh. Veronica Santillan Manokan, congrats. Marites Fernandez Luces Len, watching from Bagong Bayan, Lawa, Antique. Pamilya yun ni feeling ko lang. Christine Minies Villalubos, congrats Darlene Ribatado Blancia, proud Salvadorians. Rochelle Torbella, congrats sa imo Inday, God bless you more. April Joy Duran, congratulations kay Darlene Kuno. Jimmy Y or Inyon Luces, Tito mo gawatch show Antique. Tito yagid, no? Emma Alcuela Kerlstrom, congrats Darlene, best wishes for your next adventure. Hilda Catalogo Vicente, wow, galing ng bata. God bless sa iya Action Bry at sa imo. Salamat. Noel Amar, Juana Marie Villanueva Araman, Pamela Fernandez Luces, naga-monitor man. Carolina Encarnado, sa 9 p.m. sa Japan, 8 p.m. sa Pinas. Okay. Lilia Taton, good evening, monitor lang kami di, please greet my son, happy birthday sa akon bata, Jerry Baton. Ivone Castillo Barbon, Pijak Waigid. Ginsunlog ko lang to siya. Lilia Tato Naraman. Ronnie Mananghaya. Congratulations. At least may good news even sa ini nga mga chimpo. Watching from Hofof, Saudi Arabia. God bless at aton tanan. Salamat. Lito Sanchez. Congrats Darlene Ribatado Blancia. Also bro Tuto, Lolo of Darlene. Lucy Salmorin Araman. Sir Bright, amyaw lang friend ko nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Salvador Castañeda, naga-monitor man. General Trias, salamat kid. Jose Heherson La Pinig Junio. Bibing Dagia Bautista, mayong gabi Action Bry, monitor gig kami Lizares Avenue, Barangay 39, God bless. Nong Brizuela, Landos Syoko, Action Bry. EJ Lontayaw, good evening, monitor galing Himamaylan City. Jose Heherson Lapinig Junio, good evening, Subray from Stonehaven, Granada. Noel Amar, Energy Fans Club, Sir Bry, ikaw kuno ang maayo magkanta. Naglahog lang to ako na. Camilla Kere, good evening, Sir Bry, monitoring from Charito Heights, Granada.
Alvin Periras Araman. Galio Andro. Good evening lang. Manapla Specially Family Galio. Happy listening. Tiray Regalado Abiliar. Salamat. Liliking Araman. Wow. Tima, relax ko ginagbay ha. Hindi ka mo maghalinda. Kaya next topic, taniho. Kuani, inang natawag sa naganiman. Gapang lugos. No? Gapang lugos. Ang next na itong topic. Kaluluoy ning kwan. Kaluluoy naman ang kabataan sa obra nila ni. Lo si Salmo rin, tani mga lakat man bata ko Japan ba iya man ka province galing wala sila last year kadayon tungod sang COVID. Wow. Anyways, congrats kay Darlene, proud Negrosanon here. Kanugo, no? Liza Joy Ilon Amoroso, naga-monitor man, ha? Standby lang ka mo da, balay ko dugay-dugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Magi sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginaendorso naton sa inyo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Las 8:13, no? Manamyaw kita anay sa aton sini nga mga utod mga kaaksyon. Ariyo, matamiyawon tani sila anay kay naga-monitor gid si Nono Miravalles ang Antipulo. Salamat gid. Action bright amyaw lang si Tatay Jesus San Jose. Mina si Palay halin sa bata ya Ronnie Piamonte sang Pahanukoy Baybay Bacolod. Good evening, Action Bright. Diri sa La Carlota, tamaan man katugnaw. Kay lapit kami di sa Gintubdan. Super lamig, gidya. Gani, mano? Kakulurog lawas tayo. Action Bright, may gabi. Tamyaw ko family del mundo. Diri sa Luyang, Oringao. Kabankalan, salamat, gid. Sige. Good evening, Landa, sa imo Action Bright. Monitor lang ko sa imo program kada gabi. Tugnaw, gidya kaayo di sa amon sa DSB Barangay Bunga. Don Salvador Benedicto. Panamyaw lang kay Gingging. Okay, sige. Kay Gingging, kasiple, nag-monitor sa aton sili nga pagpangalagad. Lapit-lapit naman siya action hands. Okay, sige. Pabuton ta, na? Si Jen Oy, si Sir, nag-monitor man sili nga mga tiniyon. Si Martin Aliling, salamat, gid. Hilda Catalogo Vicente, palihog Tamiyaw family ko dira sa Tangob. Di na tuman. Nazarino kag Subiron Alisbo family. Si Louie hambal niya, good evening Sumbray, naga-monitor gid kami pirmi sa imo. Salamat gid toto Luweda, no? Sa pamilya Purisima Mallorca kag iban pa. Princess Verder Nonat. Good evening Sumbray, paano maka-apply scholar Action Bray para maka-school sa Japan? Pwede ka gid nam kapadulong sa provincial government, no? Kag magaplo pamangkot dito kay ko do nalipat naman ko ni pero sa pag-report na Action Marlon before why ko ni nalimtan nga may amo sina, no? Di siya na ning produkto first batch. Kung anong process ni do di ko nagid madumduman, no? Sige.
Jerry Catalogo o Hilugo naga-monitor man sa Hinigaran, Barangay 3. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, Sombray. Please greet lang ang yakuno hinablos nga si Jovi Malaka. Nis niya kuno Jovi Malaka. Solitas on her birthday today. Thanks, keep safe, always God bless. Salamat, Gidra, sa inyo. Sige, basi available siya. Okay. Ginapulo paabot naton sa mga tinion, mga ka-action, ano? Okay, kay grabe maning balita mo, Diris Bacolod, na. Good evening, Sombray. Gamonitor kami diri Barangay Nagasila, Carlota, Siri. Mercy Kagboy, Salmorin Esther de Los Santos. Sige, ayuong ko na lang una action hands sa action Marlon na. Saya sini nga balita, gikan Kapitolyo Provincial. Pero karon niya labuton tagining balita na action Eric Magbanwa. No, kay porti maning nga balita na action Eric Magbanwa mo. Gikan diri sa Bacolod City Police Office. Ayoong ko lang gamay section Marlon na. No, kay ang yani nga balita molecular sa Valladolid, no, diri sa Negros Occidental, no. Ma-test na sa masunod nga mga sinimana, mga ka-action. Kag bulubahado ini iya, no, bulubahado ini kay 2,500 lang na diri sa ila ikumpara mo sa mga pribado nga 4,000 tubtob 4,500. Kag sa Teresita Halandone gani sila hospital kwan inang 5,000 pagidaganing bayad magpa-swab test na. Action firing line. Diring bag-o nga ini may saliva man, may ara man sang sa swab test mismo sa kwan mismo sa ilong bulubahado ini. Check na to base action Marlon Hinovia abis ini. Capital reports. Action Mar may gabi. Aksyon na bray, mayong gabi bali sa unang bahin sang bulan sang Pebrero bali sunod na ni kasimana. Mayara sang isa ka team naman gikan sa Research Institute for Tropical Medicine kaga Department of Health. Magkakadto diri personal sa may Negros Occidental. This time ang ila sa nga Pontaria amo ang Valladolid District Hospital kaman dira na agin patukod ang building ikaduang COVID-19 molecular laboratory ng gobyerno provincial sa Negros Occidental. Medyo na ulo atrasar gawa ang pag-operar sa pag-bukas rin pagod man sang atrasado man nga pag-inabot sa mga makinarya. Pero siling ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, alos ko kompleto na ang mga machines nga ara tira nag-inabot. Magluwas na lamang sa ginahulat nilang saliva analyzer, no, saliva analyzer machine para ini sa bago naman nga serbisyo. Tingin na to mode reaction Brian ni Atty. Diaz para sa pagdeterminar naman isang ining kinakabalakan nga Yuki variant, no, kundi una RT-PCR test para sa COVID-19. Ini maganaryan kay hindi nilong-lahog ng mga machine na ginabot dali kay ginagkabigin nga state of the art nga molecular laboratory. So tayo ni ang mga personal action para mga trabahante sa sulod ay robotic ni siya. Ang kalabanan, ang majority nga ginatrabaho na ang nag-aobra robot. Ba? So gina-control kay state of the art action na bray. So kung robot ma-less or ma-lessen hagan-hagan ang exposure sang mga health personnel sa COVID-19, no? Ginawa kayo mo simple maguro kung malatnan sa COVID-19 ang robot, no? Amo na ngayla sa nga ginidiyak. So para kayo dito sa ibang rasyon, mo na ni ang ginahimo, no? Ginahimo mo may mga robot naman ang nag-operate sa sunod sa ilang sili nga laboratory. So, while ang galing sa patod nga pizza, yun palayag si Atty. Diaz, perti hambalya first week sa bulan sang Pebrero. License na mala niya. Amo ning ginatawag nga proficiency
test action na baray. Bali testingan na kung anong kapasidad sa sining molecular laboratory. Kag ang luya ganit ni Governor Lacson nga ang accuracy rate bala sa testing dapat 100% gid. Ang una gin target is 80%. Lamo ti hambal ni Diaz sundo to talang. Ang accuracy rate man sang molecular laboratory sa Sinay Hospital nga 100%. Karon madula ni karon ang ginatawag nga state of the art nga molecular laboratory sa Dulit. Nag 80% lang ang accuracy rate sang ginapatagayon nga test sa sinang laboratorio. Correct na. Aray si Atty. Diaz. Conducted an ocular inspection. Most of the machines are already there. We are also waiting for the saliva analyzer nga machine nga mag-abot man para sa lain naman naton nga service, no. They are scheduled for proficiency testing by first week of February. They are already requesting us for samples, at least 5 samples ang positive ng mga patients so that they can run it through their system, and if they get the correct reading, amo na siya ang basis sa rating nila, which supposedly dapat 80% ang accuracy. But siling ko sila, let's hit for 100% accuracy because Teresita Halandoni also got 100. Ining ilang mga machines, more automated siya, less human intervention ang nag-uyat sini. So, the robotics ng ilang style. So, mas madasig, mas accurate, and less exposure sa aton nga mga medtechs, no? I was happy to inform Governor Bong Lacson because he was supposed to be with me when we visited and made the ocular inspection, but he said nga hindi lang siya mag-upod. So I sent him the pictures, and tahom sa laboratory naton, it's state of the art. It's something we can be proud of. Soon, no, we will create a system by which ang southern tanga mga LGUs will go directly to Valladolid. So they will share the load when it comes to testing our contact tracing ng mga Negrenses. Sa inang laboratory, hamtang na sa compound din sa Valladolid District Hospital, kagasarang man nga maka-test isa ka libo ka COVID-19 test kada adlaw. Wow, okay. Ang update kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Robot ang operate siniya, no? Tibantayan ta niya para way na kung ang accuracy mo itong ginaayo dapat 100%. Siyempre, magkuha naman ang tada sa swab test tapos mag 90-80% naman lang kung igaduha-duha man tagyapon sa result, diba? Last 8:22. Pagbalik ta ha, ara nakaprepara na si Action Eric Magbanwa sa balita gikan sa BCPO sining alleged nga paghimulosa sang siyam katuig nga bata. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Angel Ricoperto. Good evening, Action Brian Morden, watching from Woodside 1 Alihis. God bless Action Radio. Rene Paguntalan Araman. Rosalina Arellano Espadero. Salamat. Chris Vilma Treyes. Action Brian watching live. East Homes 3, Barangay Stefania. Salamat Gid. Chris Vil Bambi Ramos. Good evening, Action Brian. Pamati ko diri sa imo report kay Action Marlon. Mayugid Valladolid District Hospital. Si Sir Norberto Barnizo, Sir, Colonel Gail, kumusta? Rabia Biloria, naga-monitor man. Idol kamoduhan ni Eric from UK. Salamat gid Nanay Biloria. Si Rayshan Puyugaw, naga-monitor man. Dandan Lanada Araman. Good evening, Action Bray. Dan. Robert Castro, ang aksidente da sa Isabela. Isa to patay. May mga pilason. Si Princess Verder Nunat. Action Bright, please greet my family Verder. Sa Silay, kag family Gonzales, ang kag family Nunat sang La Carlota. Okay, sige. Merly Dolido Magallanes Araman. Sige, mapawayway ko kadali, ha? Dalang ka mo, di lang gid mag-liwas pamati na balikan ta ka mo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton siling nga pagpangalaga ginendorso naton sa inyo mga kaaksyon.
Maayong gabi lang kay Mon Lisay, naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad Michael John Season. Good evening, Exxon Brian. Monitor from Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Greet ko lang Jinlo, Teacher Dance Joyce Richmond, and Ninang Dayan and Ray Cardinal, naga-monitor gid. Anthony Jones Habilio Siblano, naga-monitor man. JM Pineda, salamat gid. Janice Intes, good evening. Patamiyaw lang taga Valladolid. Sige, salamat. Virgie Alpinda, Action Bry, ako na po tani sa Switzerland. Man mas scholar galing nakauna ang DOST, kag subong scholar sang DOST, computer engineer. Kuha yan namian kami gid kay may mga bata nga nakasulod sa scholar basta magtutom. Good evening, Action Bry. God bless you. Salamat. Okay, siga. Okay. Ara na sa action, Erika, sa aton sining linya mga ka-action. Parte nga balita na naman yung action, Eric. Good evening. Na Brian, mayong gabi, report kay sa Bacolod City Police Office, manibago naman ining kaso sang rape, sining bulan sang Enero, no? Talas posposon sa bulan sang Enero, pero may naghabol pa na kaso nga naka-record sa WCPD o Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Headquarters, specialmente dira sa WCPD sang Police Station number 9 Action na Brian. Isa ini ka 9 anyos ang ginaligar gan ginimuslan sa tong nagligad nga Webes sang Ugto. Sa diin ang report ni Police Lieutenant Arlene Torrendon na consummate ang rape nga kaso mismo sa ginaligar balay sang sospechado aksyon na Brian. May mga gin-mention ang suspect nga mga ngalan, isa sa mga ngalan nga gin-mention niya aksyon na Brian ang nagkatugid sa police station number 9 nagpanginwala sa akusasyon sa iya sang sining bata aksyon na Brian. Wala po sina medyo may gamay landing observation ato sining kapulisan, although ngati siguro labas pa sa paminsaron sang biktima ang natabo sa iya. May mga gin-mention pagin siya nga mga another names, no? In fact, sunod ganay kay Lieutenant Torrendon, may mga person of interest na sila karon nga ginatutukan sa sininga kaso, kagamuni karon ang subject sa ila sininga investigation action Brian. Kaya daw diri nagapakita nga daw damo ang na-involved diri nga sa mga suspetsado nga na-mention sang biktima. Although ngati way magambal si Torrendon nga biktima ini sang gag rape, pero the way nga maghambal ang biktima, may mga ngalan siya nga lain-lain nga gina-mention action na Brian. That's why nga atong nag-surface kag kadto gidya voluntaryo sa police station number 9 kati natabo ini sa barangay Sumag, why nila to ginhold action Brian kati ang yaya pagkadto kusang loob nga nagpareser siya nga why siya kuno kay labdanan. Pero wala man na dira hasta nagauntat ang investigasyon sa police kati depende na iya sa testimonya sang biktima kay action Brian mo nagwa diri nga positibo gid sa sexual abuse ang biktima kag hindi lang basta nga ginhimuslan action Brian, no? Pero wala ini diri gin-elaborate sa ato ni Torrendon kung ano ang sistema sang paghimuro siya, basta positibo lang nga biktima sa sang sexual abuse base ini sa record sang City Health Office right after nga gin-report ini ang insidente kag nagwa ang resulta nga positibo sa sexual abuse ang biktima action Brian. Yari ang palayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon sa exclusive interview sa Action Radio. Ako paano ang opisina na to no padayon nga nag-conduct pang investigation for the alleged sexual incident naman nga natabo. Pag ginapa-reach out ko sa subong ang ginikana, so actually pina-reach out naman pero ginapagalit naman ang proseso for the further investigation nga i-conduct natin pagid ang kaso para mapasaka natin mas temprano. Ipa-medical tagid ang biktima, no? So na-medical na action Eric, no? Amo lang after sang reported incident, din process sa talayan ang medical to assure nga kami mga indications kung malang nagtabo. So far may indications for the sexual abuse. So amo na nga feeling ko, ina-follow up natin tanong nga maka-process ng activity taking para by Monday, mangkalta na ang kaso against sa respondent natin. Sa imo investigation sa office mo, paano natabo ang insidente man? Anong pastada man? So ang natabo na, no, ala man siya sa hindi man kaingo, disan siya naman sa ilang na purok ba. So nag-report ng atong
minor de edad na alleged daw may ara nga abuse. So ang atong isa dira ka challenge Action Eric no na natabuin siya sang early lunch. Tapos nag-inform ang bata sa iyang limikanan nga amo nang natabo ng insidente. So 10 o'clock na kagabi labot sa mga 12 midnight sa Friday, nang ang atong investigator in case na upod sa atong kapulisan, na-conduct sang ocular inspection kada father kung ma-arrest ka na atong suspect. But wala atong biktima dito. Until sa ulihid, nag-surface man ang atong suspectado, alleged. But isa pong kasalit tira is lain-lain ang statement ng atong biktima. So, hindi kita assure sa isa ka sitwasyon nga bala ang maginang suspetsado. So, tigayon, na blatter, kag gipaprocess na ito ng medical examinations, and dito nakita na ito nga may indication sa abuse. So, muna nga nakadisclose kita nga may sexual abuse. So, klaro ko ma'am, ang insidente na tabo Webes, gin-report na sa inyo, Friday na siyang kagahon, naman? Webes, before lunch, so nag-report gabi. So, conduct ang investigation, inulan sa first day. So, amo na ang natabo ng insidente. So, ang sitwasyon, Friday din pa medical na tunay ang insidente. So, first day natabo ang insidente. Okay. You mentioned kayo na nga may suspect ka mo, pero do hindi ka mo gid sigurado kung siya man tungod nga medyo hindi pa gid man mayong statement sa biktima, ma'am. Ma'am, nakilala nyo, nakpan nyo na naman? Wala siya natakpan. Na-identify sa atong biktima, but ang atong kadamo, doon din na-impon yung may upod naman sa nga Miguya, may siyam naman na. So, medyo daw alanganin kita sa mga statement naman ang nagkadalman pa kung sinugid ang responsable sini. Pero so far may ara naman kita nga suspect nagbase man kaya kulbaan mo kuno ang ating biktima at that time. So, siya na maka-disclose kung sinugid kasi hindi gid man permiro siya maka-further elaborate kung sino kaya alanganin ng may mga statement. It could be possible nga hindi na isang suspect, ma'am. Sa pag ginasan nagkadalman nato na Action Eric no kaya may indications bala nga hindi namin ang result sa medical examination. Kaya may napang-mention siyang may mga iban, may migo pa, kung nang hindi kita ka-disclose na yun. Okay. So, padalman sa inyong investigasyon, kung may ara pagidbala ng mga suspetsado, kita nga matumpok dire, kag isa na pang in-offer ko sa ila ang protective custody temporary, ginayo ko sa nanay, but ang nanay do alanganin man nga ibilin bata yan sa kustodiya naton, kaya siling ko ang investigasyon Action Eric na ara sa level namon nga wala pang coach. Yes. Isa ni sang manami di bala kay kon may dugang na may duso-duso na nga mga tinaga ang bata nakaka-confuse ini ano gid wala kasi maka-affect ini sa aton nga investigasyon kag sa proseso sa court proceedings sa nga uli mga technicalities nga magkasulod. So isa na but despite nga Action Eric no ginpadala man ang bata sa nanay responsable man sina kag amo nang aton tinguan nga mapadalman gid sila ko advice ko sa aton nga investigator in case agata na padalman ni gid ang mga tawo to nga naupod sa bata to sang during some time to kaya maganda pang mention pagid diri o para at least tugpak ang atong investigasyon kag tayo gid ang hindi na manito kita tambay kung bako dati ng ebidensya. Ang insidente, ma'am, natabo sa sulod balay or outside sang balay? So, sa balay daw sang atong mga suspetsado. So, ang mapagila kung auditong natabuan nag-ara dira paano nakalabot dito ang tanang-tanang ina no sa tagalman ta pagina siya. Ma'am, may mga instances nga ayhan ang bata ginhagad lang or ginconvince na anong sitwasyon nakakatuto. So, may upod daw siya ng upod sa mga minor de edad. So, amo na ginapalukit ko ng isa ka bata nga ginhagaday sila nga makadto dito sa balay sang atong suspetsado. Okay. So, as a matter of fact, no, ang ining atong nga suspetsado nga ginpangita that night sang atong investigator in case no wala gani dira sa panimaray that time. Pero makabalogid sila. Ag ini siya. Pag surface kizay, wala ko may nabuhat. Wala siya nag-voluntary surrender. Pero nag-deny ko siya. Matisin kayo mga bata natin. Pero hindi ka-pinpoint kung ano gid ang kamaturan. So, alanganin kita dira nga bagay. Anyway, ma'am, sa may yun nga investigasyon, ako yung confident nga masulbar tayo nga kaso, may identify mga suspect kung may aragin man. Yes, sikit Action Eric, no. So, ma-identify kit, ma-identify naman. So, ang iba nga ginapang-mention niya nga ini, na base may previous nga nagkalatabo kay ti ang result sang atong medical legal may hindi mayong resulta. So, bali dire, kadalman ta, hindi man ta expert sila nga bagay. So, nga may resulta nga amo sina. So, dire, sa taon na to, kung basi may i-disclose ang atong biktima.
Action Brian, mo nagabusar nga interview naton kay Lieutenant Torindon. So medyo gakuan sila, gapulo pangilihit pa sila kay tigin mention sang biktima ang ngalan sa suspect mo. At lang surface pala, dahil kay hindi nila pwede ma-hold kay may mga another statement kag ginapagawa ang biktima nga mga names nga iban pagit Action Brian. So kutob sa mga names nga gin-mention sa biktima, ipatawagin niya isa-isa sang WCPD kag depende sa outcome sa investigasyon nila kung may bukat ang testimonya sang bata ka nagatudlo kasi sorry ka, no? Natingala na Action Eric, I'm sorry. Kido ka damo, names again mention, tino daw damo na nagtandog sa iya, na? Direct Action Brian, hindi ko kambal kasi wala man ginambal ni Lieutenant Torindon mo. Pero reading between the lines sa statement of Torindon, dito amugit ang dalaga ng Action Brian eh. Tino mo basi gang rape ang isorori kwan guwa sini? Depende na sa investigasyon sa polis natin kay may mga report, although wala inigin hambal ni Torindon sa interview ta, may mga nagkapareser sa aton at gamitan panay ka barbecue stick ang ginatawas ng bata mo. Muna bla, tapos may mga I don't know kung may mga old or may mga old laceration na muna bla. So to medyo dalom ni ang ang resulta sang sang medical examination sa bata. That's why nga kipi-kipigin si Torindon ang WCPD investigator sa station number 9 isa-isa gininila Action Brian, no? Atong nagkadto sa station number 9 hindi para na subsultos kaso kaya depende niya sa testimonya sang bata mo mismo sa biktima kung anong participation niya kaya siya mismo kung sa bagay iya man diretso na mag-deny pero kung maghatag statement ang bata sang mabukat na nagatudlo siya amo na sila lang ati way kakahimo pero depensihan mo na lang sa korte kay man Lunes siguro Action Brian hopefully makumplo kompleto na nila ang documentation mo pag sila ni Torindon by Monday basi pagkapasaka na sila sang kaso Action Brian kag ang victim niya buhi Action Eric mo amo na pinakabakod gid nga ebidensya dang makasugid ang biktima mo although kati medyo ara pa sa state of shock pero kung makulkalmahan na Action Brian sang Webes sinatabo mo sang Ukto ginpamedikal ang bata Biyernes sang kahapon sang hapon nagwa ang resulta nga positibo gidya may ara ginatawag na consummate gidya ginatawag nga sexual abuse Action Brian may sexual abuse pero way nabalaan ko na kinatawo ini bagay ini daw mo sina amo na Action Brian pero sila ni Torindon to kadalom sa statement bla sila niya kuani dalom-dalom yung findings ng doktor way na niya husto nga panimuot ko na mo nang ginhimo sa mga tao ba sobra na gid ati amo na siling ko pala nga Justin will prevail Action Brian mo again ti amo na siling ni Torindon nga ginatingwaan din nila kaginahimay-himay kung sa term bla nga ang mga ebidensya nga matipo nila mabakod kay kung makapasaka iman sila sa kaso sa korte at least hindi malabas tunaw kung hindi ma-dismiss ang kaso Action Brian panigurado kung nga malupot ginis las presuhan damo pa mabiktima las ni amo gani na ang kay Torindon niya bala ko sa Torindon sa mga nga kaso Action Brian sigurista niya hindi na sila nga tasigay lang yung investigasyon mo lala niya ang iyan niya nga punto niya nga bisan hina yung investigasyon kung pagpresentar sang ebidensya sa korte bakod ati mo na sila lang ang hustisya ba committer gid sang mismo biktima Action Brian kag naglapas na gid man sa 24 hours abing pwede mo sila madakop gid abi so sa wanted person na lang tapilak adlaw laton tan na lang na ati kung may kaso gid man ti warrant of arrest will follow na yes amo na lang na kaya tagaan pa man sila 10 days nga mag-file sila sa counter affidavit mo and kung hindi sila ka-file sang 10 days na counter affidavit ti sigurado kuya warrant of arrest will follow ginaya Action Brian so laton ta kung anong development ini sa Lunes kaya nagambal mo sa 30 sa itong basic by Monday makulo kompleta nila ang documentation kag basic makapasaka sila sang kaso kung pila ka tao ang involvado diri inahibaloon ta sa Lunes kadlaw Action Brian report gikan sa Bacolod City Police Office una sa balita una sa Action Eric magpano nag-report sa Bacolod Action Radio Action Firing Line Pwerte man kapait sa nadangtan sa ning bata although ginitanan mga allegations pagid lamang pero ang polis taw lato-lato naton may ginpanudlo na siya nga mga personalidad Action Firing Line pati ang pati ang stick sa alasalan na inano nga di na panimuot kung matuod gin man ini abi anong panimuot sini mga suspitsado nga ini man Action Firing Line kung inano ini sila sobra-sobra na gid kung nagakat ay sus ka raw ay abi komentar mo sina ay
Bayanta na lang pulis Di na tala mag-ano sila kay sigurado ko subong nga paminsar man sa kung paano na sanggon ni kay 9 years old do kabudlay ini magbinutig action hen. Action firing line. Para ano magtubo-tubo kay istorya para ano anyways last 8:49 hulaton ta niya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid Karami duklon sa mga ulo nila Sir Brino, bata juta gini muslan na sobrahan sila ka suyop ka syabol antaw Pornhub. Ka mga sapat may ikog sa agtang nami pang si Sir Dennis Richard Tiboroma daw nami panumbag taho mag-amo na kailinit nga mga taho. Ay sus ko. Lilia Taton adik base pagwa kag patukhang na mga damo panamahalitan. George Gargasiran, good evening ka animal man nga mga rapist na barbecue stick. Gidhaw kung sa ila ko ituslok para mapatay na titanos kailinit. Kailinit gini. Dennis Richard naga-monitor liwat nami tuslokon ko nung kalimutaw. Bilin Sanlao naga-monitor man. Salamat gid. Giovanni Supe, good evening Sumbray. Monitor lang kami diri sa Montreal, Canada. Great ko lang brother ko Marlo Yulo and happy birthday. God bless you. Okay, sige. Noel Amar, nakakuha na. Tani masulbar ang gang rape para mapriso ang gahimo sang rape or base nakasyabo ang mga suspect. Ati ang mga mo ng panimuot, duway naging man kahang iban papangitaon sila nga kuha na, suspect mo. Rabia Viloria, kaluoy man sang bata, pang bitayon na sila nga mga sapat nga tao. Mga dapat gini balik na lang ng bitay nga kuan, nga penalty, no? Sa mga amos nga grabe na gid nga kriminalidad nga ginahimo bla sobra-sobra na gid. Sige, last 8:51. Brian Morgan. Ginendorso naton sa inyo maka-aksyon ang life extension
May gabi lang kay Linoids Anirolage. Aksobray, good evening. Liyog Tamiyaw kay Papa Arnold kag Nanay Luna Haliorina. Kag sa partner niya nga si Nicole Arivalo Alimilio. Always ginaga-monitor sa live. Thanks, kid. Si Hibis Roscaha Gamoso Araman. Monitor lang ko permiser imo diri sa Timor-Leste. Tapos problema slip naman ko dayon. Advance kami 1 hour sa Pinas. God bless you all. Salamat. Halong. Sa ating dasal lagi. Good evening man. Nag-monitor sa Sitio Balungay. Moises Padilla Mihiliano family. Action break, ginatamyaw ko akong bata Roy De Los Santos ang Barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. May nagapabulig diriyo Partiyo City da sa DSB. Check tala niya. Good evening lang kay Bibing Ribatado. Magabi kay Madam Veronica Santillan Manukan. Huwag ko mahingagaw ang report action an sa patrol ba? Sining aksidente, drabla sa Kuano. Isabela, Kaina, karona sa night patrol, bantayan yun ay kaisaning patay. Ang driver mismo, kag ang mga duwa ka angkas diri. Kuan ini, ang mga angkas diri, nagkalapilasan, gid. Ano ning balita naman sa Brazil, no? May duha naman ka mga kwan, monster naman nga mga strains nga nakitaan nga coronavirus na naman natukiban sa Brazil ay naginano ini. Halong gid kita, no? Do kadamo na sang kalatabo sila lugar to. Why na kita sa higaw pang oras sa aton sa nga pagpangalaga do pod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Spulgar, Action El Ray Dotilio sa aton sa ni IT Tonight. Sa News Center Action Marlon Hinabi, Action on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati ta Lunes sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Sir Philip Alansagay, good evening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo